Mga kapuso, hindi lang mga atleta o kung mga tao ang pwede makaupod sa fun run, kundi deserve man sang kasapatan. Sa Bacolod City, masobra 1,000 ka fur parents, kaupod ang ila fur babies na napasakop sa Athlete Run Protection Run. Wala na paperde syempre ang pila ka ido nga naka-costume kag naga-enjoy, samtang nagadalagan. Hindi lang paglabo sa finish line ang goal sa mga napasakop, kundi mahatagan man sang second chance ang mga ido nga nakasurvive matapos ma-rescue. Isa na diri si TikTok nga magluwas nga naga-glow up na, naka-recover na matapos maigos ang Indian target sa Murcia. Ang natipon nga pondo sa fun run gamiton sa pagbulig sa mga na-rescue nga kasapatan. Ayos gid na mga nga inisyatibo. Ngani kapuso kon kamo may mga istorya nga pinasahi, makahatag good vibes o kon makalilingaw, makuhaan sa informasyon kag pagtulunan. Ipakigbahin ng mga istorya nga ayos gid.